Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindom nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga... Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse
ang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ari na ta sa sulod sa squatter, Serya. So, lang ang balay ni Jack Balaan. Palapit na lang ta. Wala na siyang damong istorya, ha? Pag-abot na to sa lugar na to, to sa layon. Asyong. Sunod sa mga tao ta. Aral sila sa guwasang balay nila. Nag-inom sila. 5 sila, boss. Anda ka mo. Kung sino man na mag-intra sila, banatin nyo, ha? Lalo, boss! Nasikon ta lang ni. Oo, tapos na bila. Masilita na yun. Duwadayon ka nung neck joy. Kaga isa ka kahanga puti nga sigarilyo, kag isa ka kahanga pula. Haring bayad sa'yo? Dali lang. Sado pareho kami tingog ba? Maubos nga mo ni ko lang doon ang long neck. Bastante na kami sini. May mga tao nga nagpatulong di. Pulos na naka-jacket, kag may punit nga ginasuksok. Kaya nga ragid sa una, nag-sok-sok sa malaba kayo nga jacket. Kag may tabo ng iya-guya nga panapton, nga may nawong sang demonyo. Ay, aras na, malamay sila diri sa tiyanggi nga natindugan ko. Siguro lagi, boss. O, boss. Para na sa una ng balay ni Jack. Ano to man? Namono nila ngalan ni Jack? Oo, malain eh. Si Jack ang toyo nila. Ay malain sila nga toyo kay Jack. Andiyan, balikon ko lang na. Mabalik lang ko. Masalipot-pot ako dito sa ismita. Katuan ko si Jack. Panahan ko mga tao nga to. Kinangan mapaibalo ko si Jack nga. May mga tao nga may malaing na toyo siya. Dira ko maagi sa kamay ng iskinita pa uli sa balay ni Jack. Hanimal, sino mga tao nga to? Nasigon kong pagdalagan.
Dito nagbakal si Binigban? Nakadugay sa yaw? Di ba siya wala ko sa baligya sa Tianggi sa unhan Jack? Basta dito siya nagbakal sa guwaan. Damo goro kwarta si Binig. Siya di gagaw-agaw nga mabakal. Mag-utos sweldo. Tani, ginatagan ta na lang siya sa kwarta. Basi ko na mo-amo na lang itong kwarta niya. Babayad na sa Jack. May migo ya sunos bong. Dudamo ko ng ubra nila. Maubos tong ibakal niya. Tama na dayon ha. Ito gabi na ha. Puli na lang kamo dayon bugoy. Digoy. Okay. Ito gabi na. Kag-isa pa, aga pa man kami malakat, boss. Ate, sige, Jack, Malayo pa nga daan ng pulian namon, boss. Kalawig biyahion. Mugani. Layo-layo gidjay. Ba, si Binigo. Nagadalagan siya sa kadto dre. Gulpi lang siya nga nagwadra sa may gamay nga eskinita. Para na siya, oh. Oh, matuhod. Oh, Gano'n na siya, man? Jack! Itaturo siya kontra. Ba, May tawag ng mga mata mo! Nakatakad din eh! Jack! Ba, May makatao mga ba? mga tao. Ano yung mga pitang siya, Jack? May mga hain silang nga tukoy sa imo! Ariel! Aba, kapatid! Huwag mo! Hindi! May tiro ka ni Jack! May tiro siya! Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang... Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Animal! Sarisino na! Puro sila armado! Bugoy! May kargada ka mo? Wala ko talaga kargada, Jack! Wala man ako dala, Jack. Animal! Kito! Huwag ang kargada si Babaw! Hindi mabutuan dito! Ginatiro ka nila! Amat-amat lang sa lipot-pot, pasakat sa walay! Dito sa kilid agi! Jack! Basi mga pulis na! Ha? Walang man ako sa katraso sa mga pulis? Kuna mo,
sila sinuna. Kaya tinatira nila kita. Animal! Buhay ka pa! Hindi! Jack! Ikaw ginantuyo nila! Ato siya. Nagapalipot sa kilid siyang balay sa unan. Nagajakit siya sang malaba. Nga halos masanggit na sa duta. Kamay tabon niya, kuya. Kung buhay ka pa! Hindi magpalago! Wah! Pagkitahay ko sa Quezon pa! Bugoy! Bigoy! Hindi ka mo magwasin yung ginapanaguan. Oh, Jack! Ginapanilagan nila kung may nagkahulab ka diri sa ato lamtangan. Yo, Jack! Hindi man sila makabalapit. Kaya napatay isuga diri. Medyo magdulom ng ato lamtangan. Jack! Ano yung armas mo? Dala diri dito. Kamangan! Hindi ko tindog, ha? Rataraton ko sila. Ano yung Jack ko? Abi! Jack! Kung hindi ka magwa! Ako na mapalapit sa'yo! Animal. Ulat na ako na! Animal ka? Mapalapit ka, ha? Animal? Boss! Nagbalos na? Boss! May karagada sila. Nagabalo sila eh. Boss, balong kita. Jutayan ka lamigo. Eh, muli na namitagugin mo? Nang may gabato? Jere. Nakabos biya, ha? Preparahan ka mo kay matamaton ta sila kibon. Oh, boss! Hops! Ano ba? Palibon! Yung disunggol ya! Boss! Hindi lang karmas ang nagatiro sa aton. Oh, boss! Hindi lang isa ka armas ang nagaluthan sa aton. Armado gali sila, boss. Gali. Kinanglan mahalong kita, boss. Arin yung mga animal ka mo. Ay! Ay! Nagamatamad na sila palapit sa namtangan ta. Animal. Makibunta diri, Jack. Wala kita siyang palagyuhan diri sa likod. Wala kita diri sa magyan. O matuod. Jack! Wah, si Fatima. Dira ka lang sa ibabaw ba, tiba? Hindi ka malaog. Haba lang dira. Hindi malampos ang balang pader. Haba! Panago! Okay lang kami diri. Kaugalingon mong siguro, ha? Hindi magtindog. Basi kung maigo ka dira, Fatima. Jack. Tawag ko si Sir Bisana. Ha? Mangayo kita sa muling siya. Tito? Madisigrasya kita diri, Jack. Nag-amat-amat sila palapit, oh. Hello, sir? Sir, si Tito, sir! Ano yun na, Tito? Daw nakabati ako sa lupok nila. Sir, ginatiro kami diri, sir. Wala kayo magkaibalok kung antay sino ang nagsulod sa amon. Kagulpi lang kami yung paniro. O, tanay ka mo ni Jack. Din ka mo sunod, Tito. O, sir, tanay kami, sir. Ari kami sa Balwarte. Diri sa balay ni Jack. Sir, buligi kami ay. Nag-amat-amat palapit sa amon ng mga tao. Armado sila, sir. Puro ay power firearms ang dala nila.
Ato na, Masyong. Ato na. Tulo ka. Ato na sa darulin kag Jerry sa piyak. Dadali, kita naman. Mapalapit na sila ni Jack. Tanawon ta gini. Dungahan na ta buksang balang mga limal ngayon na. Oo, boss, ah. Dadali. Dali. Halong ha? Matamat lang. Matamat lang tanga mapalapit sila ng tangan. Magamuni nga, Chimpo. Hindi ka nakasalbar, Jack. Ha? Mapatay ka na. Harin ako, Jack. Ako mapatay sa imo. Haran ako, Jack. Haran na si Ninyo Demonyo! Ang Dr. Alfred's Green. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod yun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may lalabag palangga. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation.